Tatlo ang patay, 13 naman ang pilasyon na gidala sa ospital. Samtang tatlo naman ang nakaangkon sa minor injuries. Alakip na dari ang polis na nagpanguna sa posisyon sa Biyernes Santo diri sa Barangay Alangilan, siyudad sa Bacolod. K5 sa magbungguanay ining Toyota Innova kang tricycle. Amuni ang naging sitwasyon karon sa Toyota Innova. As impormasyon nga nakuha naton sa kapulisan diri sa Police Station 5, ang tricycle abay ara sa kargang driver ining si Junel Solano, ang ining si Taniki nga XO sa Barangay Tanod diri sa Barangay Alangilan, ang ining babae nga nag-intra iya sa posisyon nga ginaligar nalipungan bangod sa tuman ka init ka panahon, kag sakay pa ang pila ka mga naga-intra sa posisyon sa magbunggo ining Toyota Innova. Amo na makita nato nga K5 ining Toyota Innova, wasak ang iya sining bumper, kag makita naton ang iya sining radiator, ang iya sining makina, ang nagagwa naging K5 tungod sa impact sini pagbunggo sa Toyota Innova sa tricycle. Nang pagkabunggo sa salakyan sa kire, naglisong kire, tapos naiguan ko kang nagtabong. Ang sa amon na yan nga end, ginadulungan namon to sila sa ospital. Ang bills sa tanan nga ospital ginsabat na. Ang sakay sini ka K5 sini sa Toyota Innova, 5 ka Indian national, kalakip na dring driver. So diri ka K5 makita naton nga wala ini sila makapalagyo, kay may impormasyon kita nga nakuha nga matapos ini siya magbunggo sa tricycle, ini siya naglabot iya sa patrol sa nga Police Station 5 apang sa tuman kadasig sandalagan sa Toyota Innova, nalabot sini ang nagasunod iya nga multicab nga nabungguan man. So diri ka K5 nakaangkon man sa pila sining duwa ka Police Station 5 nga nagapanguna iya sa posisyon. May aras sa aligasyon nga ini nagtinguha sila nga palagyo, kag tungod man sa guba sini ka K5 mag-ila sini nga goma, kag ang iya sini nga makina ka K5 wala na siya makapalagyo sang balayo. Nagpadulong galayo ng aton sini ka pulisan tungod sa tabong aksidente nga report padikan sa mga pumuluyo, kabangdanan nga sila ini ang pinang-aresto kag gindala diri iya ka K5 diri sa may Police Station 5. Ang nasabit nga driver nga isa ka Indian national ang nakatalana nga pagpasakaan sa kaso nga reckless imprudence resulting in multiple homicide. Karon mga K5, ang pamilya sa mga napatay sa aksidente ang nagapangayo karon sa hustisya sa kamatayon sa ilang himata. Para sa K5 Investigative Report, ini si K5 Red Salgado. Para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Negros, K5 News FM.